Mayong odto mga kabistado no, live kita karon diri sa area sang People's Park, Rojas City, kung sa diin makita naman nato no ang sitwasyon sa sini nga mga tinion sa oras yang alas 11:21 no, pizza 27 Oktubre kita nga bulan mga kabistado no. Amo ni di karon ang sistema sa syudad sang Rojas diri direkta sa kunamtangan sa may area sang People's Park ako sa diin amo ni di karon ang baybayo no, lagko ang balod. Okay, sige, lagko mga balod mga kabistado, dala o kung tugas ang bagyong paing to maka-experience makita mga kabistado no sang mainit nga panimpuhon sa sininga tinion mainit-init ga medyo mainit-init di sa karon ang panimpuhon sa syudad sang Rojas, partikular na diri sa kunamtangan sa may People's Park mga kabistado no. Kita naton ang kadagatan nga hindi gid matawag nga kalmado mga kabistado kay adlagko ang mga balod nga nagahampak di karon sa may nahamtangan ko no. Dagko mga balod ka bistado sa sining nga mga tinion diri sa may People's Park pero makita man nato no nga may ara man sa aton nga makuturan nga nagapaligo sa gihapon to sa may ulunhan no, o nagadalagan-dalagan pagani to sila ho. So may iban pa sa aton nga makuturan nga nagapaligo sa siniya nga panimpuhon mga kabistado. Pero diri no, so far wala na sang tawo diri nga area palibot diri sa People's Park naton nga makuturan wala sa may nagatalalambay di as of this time, pero digto sa ulunhan may ara mga kuturan naton nga nagapatigayon sa gihapon sa pagpaligo sa sining panimpuhon nga mga kabistado no. So mga kabiyanan sa aton nga mga kuturan ginapahibalo sa gihapon ang tanan kon halong lang kung sa nagapaligo no, sa aton nga mga kuturan nga nagapalaligo dira sa area kun diri sa mismo no sa may area sang baybay, hindi lang sa baybay no kundi sa iban paginaton nga mga kuturan halong lang sa sining nga panimpuhon sa karon kay may ara kita sa nga bagyong ining bagyo nga ini nahimo na nga bagyo atong aton nga anay nga low pressure area nahimo yang tropical depression mga kabyanan kag ginpangalanan nga bagyong paeng mga kabistado. So muna ang mapanugutan ang mapanugyan lang ni kabistadong Joshua sa aton nga mga kuturan dira sa iban nga mga kabaybayanon no, kadagatan kalalawran halong gid lamang no sa aton nga tiyempo sa sini nga mga tinion kay ayari kita subong sa malamig kag hindi kalmado nga sitwasyon mga kabistado. So malanday madulong ni kabistadong Joshua no sang situational report direkta sa kunamtangan diri sa area sa People's Park syudad sang Rojas sa gihapon nga kaupod kabistadong Joshua ka sa Balitay Serbisyo Publiko Radyo Bistado.